Sa Good Vibes, taytay nga nagaangot sa nga Barangay Vista Alegre sa Abada Escay relocation site ang gininaugurahan na. Ang amo nga taytay ang magaserve man nga shortcut sa mga magagikan sa Barangay Granada padulong sa Mansilingan. May report si Romeo Subaldo. Kung halin ka sa area sa Barangay Granada o kung sa malapit nga barangay, kag magapadulong ka sa Mansilingan o kung Murcia, may dalan nga pwede malutsan para likaw sa traffic sa Circumferential Road. Magsulod sa Bangga Bagul sa Granada, pasulod sa Abada Escay. Kung makita mo na ining daan nga Semborio sa unan sina, may bangga patuo kag makita mo naman ang arko sa Progreso Village kag ang building sa eskwelahan sa unhan, diretso lang. May bangga pa wala, diretsohon. Liko pa left, then right. Sundon lang ang towers ng NGCP. May gamay nga rough road nga dalan. Dugay-dugay, may sementado na naman nga dalan. Turn right, then left. Sa sementado nga dalan, guan mo sini, amo na ang taytay. Ini ang inagurahan sang Sabado nga adlaw sa mga opisyalis sa barangay kag sang Bacolod sa pagpanguna ni Mayor Albi Benitez. Sunod sa tricycle driver nga si Albert Morales, kadako sa makinot nga oras kag likaw pa sa traffic ang ini nga rota. Para sa inyong residente dire, mas mayo nga may amo na nakataytay lotsan dito. Para lapit mga gadto ka sa LT o sa Murcia, Mansilingan na. Oo. Kaya nagagi ang mga pan mo. Hanggang lakad na. Isa pa, hindi traffic na yan. Kaya kung maglibot ka sa Conferential Road. Sa Lopez, traffic. Oo. Ayun dire nga dasigi mo sa Murcia ka makadto. Sa Paglampuwa sa taytay, rekta-rekta na. May guan ka naman nga crossing, mag-left, pabarangay proper sang Vista Alegre. Kung magpa-right, exit na naman sang Vista Alegre pa Mansilingan. Mabalaan mo kung eksakto ang imong alagyan kay man may nagaidas nga mga puno sang kahoy sa higad sang karsada. Malabyan man ang mga bodega kag ang mga subdivision. Wala sang traffic pero 2 lanes ang dalan. Pagwa mo sa highway patuo pakadto sa Libertad kag ang pawala naman pamansilingan proper. Dugang pa sang tricycle driver, mga masobra man sa isa ka tuig ang ginulat nila nga mahuman ang taytay. Kay sang 2021, ang taytay diri ang ginguba sang nagdako ang tubig sa sapa bangod sang mabunok nga ulan. Usik na kuno katama sa krudo kung halin Granada, malibot pa sa Circumferential Road kag magkadto sa Barangay Mansilingan. hindi kung hindi traffic yan, mga parta-marcha kaya lain sa kaya permi na siguro dati akog. Akog. Akog sa gasolina. Ang oras kaya guro sir pagid na? Ang oras din na pala kita yun naman ko lang dito. Diyan dating na diya, hindi tayo magkakato ka na mo. Samtang, nagapadayon pa ang construction sang taytay naman sa Bacolod Negros Occidental Highway kung Banose nga magakonect sang Granada sa Vista Alegre. Kung mahuman, mas mapadasig pagid ang pagkadto sa Mansilingan area kung halin sa Granada.